Good morning sa tanan nga mga kapagtuon, mga kauturan kag mga kabiyanan naton nga nagasubaybay pa sa gyapon sa aton diri nga programa diri sa Kamatuoran Pagatunan Ministry. Ginaabi-abi ko gid kamo kun ano nga adlaw nga makita nyo ini nga aton nga palagwaon diri sa pagpalayag diri sa Facebook subong man dito sa may aton nga YouTube channel Kamatuoran Pagatunan Ministry. Kag sa liwat no nagaabi-abi kita sa inyo sang maayo gid nga tion sa pag lantaw sa sining programa. Share nato na kung may tsansa nga maka-share kita, may manila bayad mga kapagtuon na mapalapta naton ining video no, presentation naton karon. Malawig-lawig nga wala kita maka-inon-anon, wala kita maka himo sa sining video ina tungod kay ra kita sa mga kasapuon no. Mabudlay mag hikutar no sa aton nga pag himo sang sining programa kung naara kita sa mga kasakuon, mga kapagtuon propang nga ang kaluyan sa Ginoo nagkita na kita liwat diri sa pagtuon sang pipila ka mga dinala no sa diri sa balaan nga kasulatan kag mapabutyag naman naton no kung ano ang luyag sang Ginoo nga ipaubra sa aton samtang nagahulat kita no sa iyay kadua nga pagbalik mga kapagtuon no kun sa sining adlaw aton pag talakayon diri nga mga butang no diri sa balaan nga kasulatan nanungod ini mga kapagtuon sa Mateo 24 may mga pipila diri ka mga bersikulo no nga makahatag sa aton naman sang giya agud to nga makapangaman kita sini kun ang idi nga mga butang mga kapagtuon mahanabo no kay aton na ibaluan diri sa Mateo kapitulo 24 may mga butang diri nga samtang nagahulat kita sa ikaduwa nga pagkari sang Ginoo may mga matabo mga kapagtuon nga mga nga wala pa matabo halin sadto nga matabo sa sini nga mga kapanahunan no labi na gid sa kapanahunan naton karon no nakita naton mga kapagtuon nga tapos lang ang eleksyon no diri sa aton sa Pilipinas so madamo mga kapagtuon sang mga nagkalatabo nadamo sang mga naghili sa ay madamo sang mga ilinaway nanungod sining politika apang ina mga kauturan na umpisa pa lang no sa mga kabudlayan nga nagaabot sa aton diri sa aton nga kalibutan no pero apang samtang magabasa kita sang pulong sang Ginoo sa wala pa magapangamuyo kita makagagahom nga Dios sa sining nga tion kami pangabay si imo ikaw kabay pa maghahatag ka sa amon sang kaalam samtang magatuon kami sining imo kamatuoran nga maghahatag sa amon sang pag-aman sang ikaduwa mo nga pagbalik itugyan namon sa imong tanan Ginoo pakamayuan man ang akon nga mga manuglantaw sining adlaw hindi man sila pagpabay sa ngalan ni Ginoong Hesus sige no maumpisa kita diri mga kauturan sa Mateo kapitulo 24 makita taman ini sa screen no ibutang taman diri Mateo 24 kag sa bersikulo 8 atong basahon diri sa hiligaynon nga pagpatpat nga bersyon no ini tanan umpisa pa lang sang mga kabudlayan nga magaabot no in summary mga kauturan sang aton nga pagtuon kay diri sa Mateo 24 nagapahayag ini diri mga kauturan nga may mga magailinaway no magailinaway ang mga nasyon, mga ginarian, magaabot ang gutom, mga linog, nagkalain-lain nga mga sa mga nagkalain-lain nga mga lugar no. May mga volcanic eruption, may mga ara ang matawag naton nga mga pamin, mga gutom, balatian, ilinaway, kinagamo no, mga gira no, mabatian naton diri sa lapit sa pungsod naton, may ara man nga mabatian ta sa malayo nga mga pungsod naton in summary sa chapter 24 verse 1 to 7 ni mga kauturan no. Pero nagapahayag diri sa bersikulo 8 no nga ang tanan ini tanan umpisa pa lang sang mga kabudlayan no nga magaabot kag kun magaabot ini mga kauturan ang ini mga kabudlayan ini mga utod kinahanglan naton ang gahom sang balaan nga espiritu agod nga hindi kita mga kauturan mabudlayan sa mga kabudlayan no anong but ko silingon diri mga kapagtuon kay bangod nga ara kita sa sining kabudlayan karon mga mahal sa mga blaklon no ginapabudlayan kita sa aton nga mga problema no
babulayan pagit kita sa mga balaklon karon nga sobra na kamahal mga kapagtuon, kag ang aton nga mga income mga kauturan hindi sufisyente sa pagbakal no sa aton nga mga kinahanglanon no, sa aton nga kung naga minimum ka lang karon da 500 pesos per day, dason mayara ka 3-4 kabilog kabataan no, asawa kag ikaw mismo, mabudlay mga kauturan magbuhi sang magpakaon sang sina nga kadamo nga mga panimalay kung ang aton nga gina-income mga kauturan nubo-nubo sa sina, o kung amo lang gina ang estimate no, ang ginatawag nga minimum wage mga kapagtuon. Ti amo ining ang umpisa sang kabudlayan nga magaabot sa ato no. Ting ini sinulatan mga kauturan ni Mateo sa time pa ni Ginoong Hesus nga to sila mga kauturan sa babaw sang bukid mga kauturan sang si Hesus nagambal sini sa bukid sang Olibo no, kung balikan naton ang kapitulo 24 bersikulo 3. So nagapahayag diri mga kauturan nga ini umpisa sang ginatawag nga kabudlayan. So karon kay ari kita sa ginatawag nga kabudlayan, ano pagid ang matabo? Makadto kita diri ibutang taman diri sa bersikulo 12 sang Mateo 24. Kag tungod sang pagdugang sang kalautan, ang gugma sang madamo nga mga tao magano? Magalas-ay mga kapagtuon. So mo pagid ini no, bisan ang mga tumuluo tungod sining mga kauturan sa pagdugang sang kalautan, nagalas-ay ang pagtamdanay sang magulupod sang una sa simbahan bisan sa panimalay, nagadamo kag ang kalautan nagadugang no, tungod sining ang matabo mga kauturan, ang gugma mga kauturan nagalas-ay no. Dapat ang gugma ng diya mga kauturan magauswag no, pero diri nagapahayag sa aton kay ini mga kauturan gintagna na sadto pa nagakatabo na ini karon mga kapagtuon no, nagalas-ay ang gugma sang mga tumuluo ina tungod sa pagdugang sang sining kalautan. Anong mga kalautan? Damo-damo na karon mga kapagtuon, biswala tuo ka mga pinatsanay no, may mga nagkaladula nga mga kabataan na sapuan lang nga patay na no, ano pagid makita naton ang mga disgrasya nga sa pagkadamo nga mga disgrasya, mga road rage sa karsada no, kag may mga kauturan kita gani mga kauturan nga napektuhan sini nakabatsyag mga kapagtuon sang ginatawag nga no nga kalisod no. So amo ini mga kapagtuon ang senaryo karon nga nagakatabo sa aton nga kalibutan. Halin pa sadto mga kapagtuon no, kag ano pagid ang ambal diri kun na aton ni basahon pagid diri sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 21 ibutang taman diri. Kay sa sina nga tiyempo magaabot ang puwerte nga pag-antos no, kag wala pagid matabo halin sang una, kag wala sing may matabo pa nga pareho sina hasta sano. Kita mo may matabo mga kauturan nga puwerte nga pag-antos no, kag ini nagaantos sa taga subong di sang puwerte kay init no, sang panahon naton sang una di pagid amo sini kay init, pero subong puwerte na mga kauturan ng init no. So kung nagainit mga kultura ng panahon, nagainit man mga kapagtuon ang sistema karon sang aton nga panggobyerno no, nagainit man ang aton nga paminsaron, nagainit man ang aton nga ulo. Amo ina mga kauturan nga may mga ilinaway sa karsada, ilinaway sa panimalay, ilinaway sa simbahan no, ilinaway sa pamilya ina tungod mga kapagtuon kay natagna na ini no, nga ang ining mag-abot ang ining tiyempo perte ang pag-antos na perte nga daan subong ang mga mambal nato ng mga balaklon perte na kamahal no, perte na ang tanan, perte na nga mga pag-antos. Di kung wala ka sang regular nga obra no, wala ka sang ginatawag nga adlaw-adlaw nga kuan mo sang imo nga adlaw-adlaw nga kinahanglanon, tinagantos kasi ni no, nagaproblema ka kun din ka mangita sang imo mga kinahanglanon ina bangod mga kauturan kay natagna na ini. So ano ang ginapahayag sa aton sang Ginoo agud to nga maumpawan kita sini, do hindi kita bala masubuan gid sini mga kapagtuon diri sa Mateo 24 bersikulo 13 ang balya. Pero ang nagapadayon
sa pagsunod sa ako ng banig ng Hesus diri hasta sa katapusan amulang ang maluwas, no? Tinikit batian yung mga kauturan. Ang nagapadayon sa pagsunod kay Kristo amulang gid kuno ang maluwas, mga kapagtuon. Ti kung wala kita nagapadayon sa pagsunod sa iya, di man na pwede nga sila nga masunod ka lang, no? Nga wala ka sa may ginahimo. Hindi namin ang namin diri mga kauturan sa sini nga teksto sa Mateo 24:13 ang magsunod kita kung ano si Kristo, kung ano ang iya nga mga ginapahimo sa aton, kung ano ang iya nga kinaiya, mga kapagtuon, no? Kung ano ang binatasan ni Kristo, amo ina mga kapagtuon ang dapat naton nga no. Kung ano ang iya nga kinaiya, amo na dapat naton nga sundon, no? Amo na nga nagasunod kita sa iya kay ginailog ta siya kung ano siya. No, kay ang tuod nga pagkakristohanon, mga kapagtuon, wala na nagahimo sang malain. Wala na yan nagahimo sang mga pagdumot o kung atumar sang dumot sa iya nga isig kapariyo, no? Ang pagkakristohanon nga ginapahayag diri mga kauturan sa kapitulo 24 bersikulo 13 nga nagasunod kay Kristo, nga nagasunod kita sang iya nga pangginawi, no? Kay si Kristo mga kauturan, way na siya bisyo, way na siya hindi na siya palahubog, way na siya nagiinom sa makahulubog nga ilimno, no? Iba si Mambal kamo dira mga kapagtuon nga nag-inom man to sa nagimo sa gani sang ilimnon dito sa kasal sang Kana, no? Mga kauturan natuya dito ya mga kauturan nga ilimnon nga makahulubog kundi pinuga ato ya mga kauturan langit non to ya mga kapagtuon nga ubas ang pinuga dito sa ginatagagin ni muan niya to sang mirakulo, no? So nagapahayag diri mga kauturan nga kung ikaw isa ka Kristohanon, nagasunod ka kay Kristo, kay si Kristo amo ang aton nga amo siyang aton nga Dios nga nagahatag sa aton sang ginatawag mga kapagtuon nga kasiguruhan sang aton nga kabuhi, no? Kung aton basahon ang 1 kapitulo bersikulo o kung 1 kapitulo sa 1 kapitulo 14 bersikulo 6 sila nga nagsabat si Jesus sa iya, ako amo ang dalan, ang kamatuoran kag ang kabuhi. Wala sing may makakadto sa amay kung hindi paagi sa akon. So siya ang dalan, siya ang kamatuoran, kag siya ang kabuhi, way na siyang iban, no? Wala na gid siyang iban dira, no? Kung may iban pa na dira hindi na naya si Ginoong Hesus da, no? Kay siya man mga kauturan ang magaabot bilang Dios kung siya magpahayag na sa ginharian sang langit, mga kapagtuon. So ang ginapahayag dira sa aton mga kapagtuon sa Mateo 24 nga kinahanglan uno naton ang atong pagtuo sa Ginoo kay kaya subong ginatagaan kita mga kauturan sang kalibutan, sang kasakuon, sang pangabuhi para malipatan naton nga may Dios kita gali nga ginailagad, no? Ang napabudlayan nga kita sang aton mga pangabuhi, no? Sining nagagahom sa kalibutan karon nga isa ka pagmanugpatalang mga kapagtuon, no? Nga nagahimo sang mga patikang nga hindi kita makadumdom nga may Dios nga ginaalagad kita, no? Kung kisa madumduman ta nga Ginoo kung may mga balatian natatanga mga lala nga nagasulod sa aton nga kalawasan din. So mo ina mga kapagtuon, no? Nga kinahanglan magpinadayunon kita sa pagsunod sa aton nga Ginoo agud makaangkon kita sang kabuhi nga walay katapusan. Kag sa sina nga kabuhi ginambal ta nini sang una pa, sa sina nga sayo sang kabuhi everlasting life, way na sa mga kasakit nga mabatsagan mga kapagtuon. Way na sa mga kasubo, pag way na kita dira mga kauturan sang kabalakan sa sina nga sayi sang kabuhi, no? Full of love na dira, no? Kag ang kaluwasan nga ginatanyag sa aton sang Ginoo, hindi man ni naton mambal nga pre ini, no? Kay nga man may nagbakal sini, no? Sa dako nga bili mga kapagtuon, amo na si Kristo. Ginbakal ini ni Kristo sa bukid sang Kalbaryo sang iyang malahalon mga kapagtuon nga ano? Nga dugo, no? Para nga ikaw kag ako kita tanan, no? Malibre sang kabuhi nga walay katapusan nga ginatanyag sa aton, no? Ang 1 kapitulo 3 bersikulo 16 mga kapagtuon nagapahayag sa aton, kay ginahigugma gid sang Dios ang kalibutan
sa kalibutan, amo gani nga ginhatag niya ang iya bugto nga anak, agod nga ang bisan sino ang baldiri nga magtuo sa iya hindi mawala kundi hatagan sang kabuhi nga wala sayang katapusan. Mga kauturan, kita nyo maathag mga kauturan, no, nga ginapahayag diri sa aton nga may kabuhi nga walay katapusan. Kung magtuo lang kita sa aton nga Ginoo, hindi man na pwede nga matuo ka lang way ka may ginahimo nga pagbag-o sa imo kabuhi, no? Kag hindi mo man mahimo ang pagbag-o sang kabuhi kung hindi naton pagsundon si Kristo, mga kapagtuo. Ti karon kay nagaabot ang ining mga pag-antos sa aton kabuhi, kinahanglan magmalig-on kita sa sini. Magmalig-on kita sa pag-alagad sa Ginoo. Hindi kita magpadala-dala dira mga kuturan sang mga sistema karon sang pagginahom sang kalibutan nga ginapasako kita agud to mga kuturan malipat nga may Dios kita gali nga ginaalagad, no? Ti amo ina mga kapagtuo, no? So kwaon naton ining dagta sang sala sa aton mga bibig, no? Usa may istorya lang may mga ibang tadara, no, nga mga kilala nga nagahambal pa sang hindi maayo nga mga tinaga, mga pamuyayaw bla, no? Hindi ko na hindi pag-specific, no? Kwaon tana ang mga malaot nga mga tinaga sa aton usa nga aton mga kabataan ginabuyayaw ta pa, no? Ti magdako ng bata mo man imuon ni simo. Ti amo ina mga kuturan si Ginoong Hesus wala na yagimo sina, kundi nagapigugma siya sa mga tao nga ginambal diri naging pangkaginpanginmat yan ang mga kapagtuon. So amoy na mga kapagtuon ang aton nga pagtuon sa sining adlaw sa luyag kag sa indi nagaabot na mga kuturan ang ini nga pag-antos sa aton kabuhi. Pero kinahanglan mangin malig-on kita sa sini kag ang upod ka sini agud magmalig-on kita sa Ginoong Hesukristo lang gid mga abyan. So kabay pa, no, sa lipot naton nga pagginon-anon diri makabatsyag kita sang pagliso sang aton panguna-una, magliso kita, no, magtangla kita sa Ginoo, hindi lang nga magperbi lang ta magduko sa aton nga cellphone, no, manaanad lang kita dira, way natatuga tangla sa babaw mga kapagtuon. So this is time, no, ining tion nga kinahanglan na naton nga magbag-o sa aton nga plataporma sa kabuhi. Nang plataporma yan ni Kristo, no? Hindi iya sang politiko. Plataporma ni Kristo, no? Kay kun kita ara kay Kristo, may kaluwasan kita mga kapagtuon. Kabay ng Dios magpakamayo sa aton magapangamuyo kita. Makagagawon nga Dios, salamat gid nga ikaw nagpakig-upod sa amon sa sini nga tion. Pakamayuaman ang amon nga mga tumalanaw, mga tagpalamati. Kay ikaw nagpahayag Ginoo sa Bugna kapitulo 1 bersikulo 3, bulahan ang nagabasa, bulahan ang nagapamati, kag ang bulahan pagid ang nagatuman, kay ang tion nagailapit na. Kabay Ginoo pakamayuwa ang ilang mga palangabuyan, ang ilang mga kinahanglanon ikaw mag-provide, kag ipalayo sila sa mga disgrasya katalagman kag balatian upod man sa imo alagad. Salamat gid Ginoo nga ikaw magsabat sa amon pangamuyo sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. Sa liwat mga katuran kag mga kapagtuo nagabilin kita sa inyo, sa imo. Sang isa kalambalanon nga kung ikaw lang nakabalo sang kamaturan, hindi ka gid madayaan. Kamay ang Dios magpakamayo sa atin.